So updin ninyo ako sa pagpangamuyo sa sini nga gabi sa aton nga hilikoton. Mga muyo kita. May gugmaon kag balaan naman nga Dios, Ginoo sa liwat, nagapalapit ako sa imo, nagapaubos kag nagasurrender sa akong nga kaugalingon. Ginoo, nagapasalamat gid ako sa isa naman ka kahigayunan nga ginhatag nimo sa akon Ginoo nga kung sa diin ako makashare sang imo nga pulong sa sini nga gabi. Ginoo, ginapangayo ko gid ang kaalam halin sa imo nga updan mo ako, tagaan mo gid ako Ginoo sang kaalam sa pag-share sang imo nga pulong. Ginoo, kun ako lang kahibalo ako nga hindi ko gid masarangan, but thank you gid sa imo Ginoo nga ara ka nga nagahatag sa kon sang kaalam. Kag kabay pa og Ginoo nga ikaw man ang magapanghikot sa tanan nga mga nagapamati kag mga naga-view sa amon nga FB page. Kabay pa Ginoo nga mga ikaw gid Ginoo ang magapanghikot sa ila nga mahangpan nila kag ini Ginoo ang mangin way man nga sila Ginoo maka angkon gid sang malapit nga relasyon dira sa imo. Ini tanan Ginoo ginabalik ko gid sa imo nga pagdayaw katong takos ka nga dayawon kag pasalamatan. Ginabalik ko ang pagdayaw sa balaan nga ngalan ni Kristo Jesus nga man personal nga manluluwas. Amen. So sa liwat, maayong gabi kag ari naman kita no, dako nga pribilehiyo naman nga ginhatag sang Ginoo nga maka-share naman ako sang iya nga pulong. So ang aton nga topic subong akon gintaytulan sang ang Dios ang aton manugbantay, no? Kag may ara kita isa ka point lang no nga dalon ko sa inyo sa sini nga gabi nga ang katawhan sang Dios hindi dapat magkahadlok. Wala dapat sang kahadlukan, no? Wala dapat sang kahadlukan ang katawhan sang Dios tungod ang protection sang Dios ara gid no sa aton. Nagaupod siya sa aton sa tanan nga tion. So siling diri sa Isaiah 43 verse 2, kung mag-agi ka sa tubig, magaupod ako sa imo. Kung magtabok ka sa mga suba, hindi ka malumos. Kung mag-agi ka sa kalayo, hindi ka mapaso. Kag ang dabdab sini, hindi makaano sa imo. So, amoy na no? So, amen. Katahom sang verse subong nga aton nga gina-quote no sa sini nga gabi. So intsakto gid ina. So ang protection sa Ginoo ara gid sa aton no. Pareho sa kay Moses no. Kung mag-agi ka siling diri sa verse nga ini, kung mag-agi ka sa tubig hindi ka maano, hindi ka malumos tungod ang Dios tungod ako nagaupod sa imo. So sample no sa ilan ni Moises sang time nga ginpagwa niya ang mga Israelites sa Ehipto, gamando ang Ginoo sa iya nga pagwaon niya ang ilid niya ang mga Israelites pagwa sa Ehipto kag makadto sila sa promised land nga ginsaad sang Ginoo sa ila no. Di nagaano sila ginalaga sila sang mga soldado sang hari. Kag didto ginpakita sang Dios sa ila sang ara na sila sa dagat, ginpihak sang Dios ang dagat kag ginpatabok sila. Nakatabok sila tanan no nga wala sila na ano. So didto ang protection sang Ginoo, ang pagtipik sang Ginoo, ang gahom sang Ginoo ginpakita niya sa sadto nga tion sa ila time ni Moses. So nakalakat, nakatabok sila tanan nga wala sila na ano, naluwas sila. Wala sila may wala may naglumo sa ila, kundi nga ang ila pagani nga mga kaaway amo ang naubos kalamatay ang naglagas sa ila. Tungod dira makita ang promesa sang Ginoo nga gintuman niya. Basta magsalig lang ang tao sa iya. So amo na no, kag hambal pagit sa sini nga verse nga kun mag-agi ka sa kalayo, hindi ka mapaso kag ang dabdab sini hindi makaano sa imo. So
tuod man no. Amen man kiti sa tayo sa ilaman ni ni Nisak ni Sadrak kag ani Abednego. Ginprobe man ina sang Ginoo sa ila no sang time nga ang si Haring Nabucodonosor nagpatindog sang dako nga rebulto, pinakadako kag pinakamalapad nga rebulto no. Kag nagmando siya nga ang tanan nga mga tawo nga nasakpan sang iya nga lugar sa iya ginharian, mga katawhan, magkalain-lain nga mga lingwahe, tanan-tanan nga mga tawo nga mga nasyon nga nasakpan sa iya nga nga ginharian, magyaob, magluhod kag magyaob sa rebulto nga dako nga rebulto nga iya nga ginpatindog no. Kung magtunog, naghamba siya nga kumabatian ninyo ang tunog sang budyong, sang mga plauta, arpa, kag iban pa nga mga nagkalain-lain nga musical instrument, magluhod kamo kag magyaob sa dako nga rebulto sa nga akon ginpatindog. So amoy na ang kaman sang hari, amoy na ang iya nga sugo nga dapat sundon gid sang mga tao. So, ang tanan, kay naghambal siya nga kung may ara nga magsupak sa akon nga mando, ihaboy ko sa nagadabadaba nga horno sang kalayo. Ti, syempre, nagadabadaba nga horno sang kalayo, kakululbaan Ti, hindi ka tayo mabuhi mo. Ti, ang tanan nga tawo, nagsunod, nagsimba sa iya. Magluwas lang sa 3 ka mga Hodeo, nga si Nisak, Sadrak, kag Abednego. Wala sila tuman tungod para sa ila ang promesa sang Dios amo ang magluwas sa ila. Amoy nang ilang nga ginatuuhan kay kabalo sila nga ang ilang nga ginaalagad Dios nga gamhanan, Dios nga buhi nga magtuman sang iyang mga promesa. Ti didto ang mga mahisaon man nga mga official sang hari, ti nagdayon man sila dayon report. Naghambal sila sa hari nga kabay nga magkabuhi ka sang malawig, mahal nga hari. Hindi bala nga naghambal ka nga ang tanan nga tawo, ang tanan dapat magyaob kag magluhod, magsimba sang imo ginpatindog nga mga rebulto. Ti ang 3 ka mga Hodeo nga imo ginhimo ang imo nga ginpadumala sa Babilonia nga si Nisak, Sadrak kag Abednego, wala nagtuman sa imo nga sugo. Wala sila nagsimba sa imo nga ginpatindog nga rebulto. So dito nagaibwal ang hari sa kaakig. Akig siya kaayo kag nagmando siya nga ipatawag dayon sila ni Nisak. Ang 3 ipatawag kag ipaatubang sa iya. Dito ginpaatubang sa iya. Kag ginhambalan niya, matuod bala nga wala kamo nagsimba sa akon nga ginpatindog nga rebulto? Magsimba kamo. Kaya kung hindi kamo magsimba, ipahaboy ko kamo sa nagadaba-daba nga horno ng kalayo. Wala sila may ginhambal ni Nisak, ni Sadrak, kag ni Abednego. Ang sabat nila nga kung amogid man ina ang matabo, luwason kami sa ginaalagaran namon nga Dios. Kung hindi man kami maluwas, buot na silingon kung hindi sila maluwas sa kalayo, kung mapasok gid man sila or masunog gid man sila, ipahibalo namon sa imo nga hindi gid kami magsimba sa rebulto nga imo ginpatindog. So didto grabe na gid ang kaakig sang hari, gakulurog na siguro sang kaakig kiti ginpainit pag siya todo sang 3. Ginsupak gid siya mo. Nagmando siya, no? Pwede nyo ini mabasa, no? Ang whole chapter sang Daniel chapter 3. Kaya diri ang kasaysayan nga akon nga ginakot subong nila na Nisak, Sadrak kag ni Abednego. So dito nagmando siya nga naghambal siya sa nga ang pinakamakusog nga mga soldado ipatawag kag gapuson ini nga 3 kag ihaboy sa nagadaba-daba nga horno kag painita sang 7 pagid kapilo sa normal nga kainiton. Imagine ka 7 kapilo
pito kapilo nga kainit. Ano na guro? Ang normal ang guro nga kainiton, perte na kainit eh. How much more kung ipito pagid kapilo, dublihon pagid sa makapito kainit, perte na kainit. So, in short, gingapos sila nga tatlo kag ginhaboy sa mga soldado sa nagadaba-daba nga no. Tungod sa kainit, sang ibwal sang kalayo, ang mga soldado nga naghaboy sa ilang nga tatlo, napatay, nasunog, tungod sa grabe nga kainit. Nagkalasunog sila. Kag didto, nakita sang hari ang tanan. So nakibot ang hari, kag gulpi siya nga nagtindog. Kag namangkot sa iyang opisyal, hindi bala, tatlo lang ang ginhaboy, ginhaboy ta sa nagadaba-daba, ang ginpahaboy ko sa nagadaba-daba nga horno sang kalayo, nga apat na ina sila nga nagadayan-dayan sa kalayo, nga wala na sang gapos, kag wala sila nasunog, kag ang isa sa ila daw isa ka Diyos. So may nang hambal sang hari, no? Naghambal siya, nga apat na sila, nga tatlo malang to sila, nga nangin apat sila, kag nga ang isa sa ila daw isa ka Diyos. So dito natinghala siya, kag gintawag niya, nagpalapit siya sa pertahan sang horno, kag nagtawag, Nisak, Sadrak, Abednego, dali gwa ka mo dira, kag magkadto ka mo dire. So naggwa sila nga tatlo, nga wala sang migamay nga paso, bisan ang ilang mga bayo, wala sunog, mga buhok, wala sila na bisan man lang gani, baho sang kalayo, wala sila. So dito, nagyaob mismo si Haring Nabucodonosor sa Diyos nga ginalagad nila Nisak, Sadrak, kag Abednego. Ang Diyos nga buhi, kagamhanan, nga aton man, nga ginatuohan. So tungod sa ilang pagtuo, ni Nisak, ni Sadrak, kag ni Abednego, wala sila na tungod gintuman sang Diyos ang iya promisa, no? Promisa ina sang Diyos, no, nga kung nga ang tanan niya nga katawhan hindi dapat magkahadlok ang iyang mga kaanakan kay ara siya magaupod siya. O no, so halin sila ni Moses amoy na iya promisa niya ina nga spare niya ang mga katawhan sang Israel nga hindi maano sa mga tao sang hari nga ginlaglaga sa ila, kag sa ila ni Nisak, ni Sadrak, kag ni Abednego wala nasunog sa pito kapilo nga ginpainit pagid pito kapilo sang hari ang hornuhan para tungod sa kaakig sang hari. Pero dito ginpakita sang Dios ang iya pagagamhanan. So dila naton makita no kung paano kagamhanan ang Dios kag matuod. Ini masiling ka nga himo-himo lang kay pwede ninyo ini mabasa ang chapter 3 sang Daniel. Ara dira na sulat ang ini nga kasaysayan nila Sadrak, Nisak, kag Abednego. No, so dira naton makita kung paano ang Dios nag-spare sa ila kabuhi. Ginpakita sa Ginoo, kag ginpamatud-an sa Ginoo nga ipakita niya ang ikagamhanan tungod kay nagsalig sila ni Nisak, ni Sadrak, kag ni Abednego. Gintuuhan nila nga ini matuod ang promesa sa Ginoo. Sa amo man na sa aton, no, sa aton nga kabuhi. May mga times nga kita nagakaluya, may mga times nga kita nagaka-down sa mga kabug-atan, mga problema nga gaabot sa aton kabuhi. Tason ara na dayon ang pagkabalaka. Grabe na nga pagkabalaka. Pati ang promesa ina sang Dios, hindi lang ina sa ila sa mga Israelites, kundi sa aton tanan nga mga katawhan sang Dios. Kay sang siya nagkari diri sa sining nga kalibutan, kay naghalad sang iyang kabuhi, nagpakamatay siya, nagpalansang siya sa krus, agud luwason ang tanan nga tawo sa sala. Ang Ginoo wala nagahambal nga si amo lang na ang akon luwason, kundi ang kaluwasan para na sa tanan. Kag ang promesa niya nga ini para na sa tanan. Hindi lang
sa isa lang katawo, hindi lang sa pila lang katawo, hindi lang sa mga Israelites nga mga pinili niya, no? Kay titani sang una ang iya lang gid tani nga makaangkon na gid sang kaluwasan ang mga chosen people lang mo, no? Ang Israelites kag ang una ang chosen nation ang Israel. Pero ti sang time nga siya nagkari diri sa kalibutan para magharad sang iya kabuhi kag ginagpalansang siya sa krus, nagpakamatay siya sa krus para sa aton tanan. Para na sa tanan nga mga tao nga bisan sino nga magtuo sa iya makaangkon sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ang sa John 3:16. Kay ginigugmagid sang Dios ang kalibutan. Sa bagay ginhatag niya ang bugto nga anak. Agud bisan sino magtuo sa iya, hindi mawala kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Sa mo ng regalo nga ginpromisa sang Ginoo sa aton. Regalo nga ginaamad niya sa aton sa tanan nga mga tawo nga magtuo sa iya, magsimba kag mag-alagad sa iya. Tungod siya langgid ang aton alagaron kag simbahon, ang buhi nga Dios, ang gamhanan nga Dios nga siya ang tag-iya sang tanan nga may ara kita, tag-iya sang aton kabuhi, sa kusog nga ginangko naton, sa hangin nga giginhawa naton, tubig nga ginainom naton, iya ina tanan gintugan niya ang langit kag ang duta. Kag kita mismo ang aton kabuhi sa iya man ini nagahalin, ang aton nga ginkuaan sang aton nga adlaw-adlaw nga mga kinahanglanon, source of income naton sa iya ini tanan halin. So dapat hindi kita magpangduha-duha pareho sa ila ni Nisak, Sadrak kag ni Abednego, sa ila ni Moses, no? Kag sa ila kay Joshua. Nga kun ano tungod kay si Joshua ang nangin successor ni Moses, ang ginhimo niya, ginpamalaman niya ang suba sang Jordan para man makatabok ang mga tawo pakadto sa promised land nga ginsaad sang Dios nga didto amo ang mangin ilistaran sang mga pinili sa mga chosen people, no? So ang ginhimo niya kay Moses nga ang Red Sea ginpihak niya ang dagat kag ginpatabok ang mga Israelites, the same man sa ginhimo niya kay Joshua. Ginpihak man niya ang suba sang Jordan River nga sa pihak didto nagpunong ang tubig kag ang sato nga nangin mamala nga didto nag-agi ang tanan nga mga Israelites para makatabok kag makakadto sa promised land, no, nga ginaman sang Ginoo. So dira ginpakita sang Dios kung paano niya ginpakita ang iya pagkagamhanan, kung paano niya ginpakita ang iya nga gugma, no, ang iya pagtipig, ang iya nga pagpalangga, ang iya nga pagproteksyon sa iya nga mga kaanakan. Ti sa aton amo man na, no, kon kita tutuod nga magsalig sa iya, tutuod nga magdangop sa Ginoo, ang promisa nga promisa sang Ginoo sa aton maangkon man ina naton. Maangkon mo man ina utod abyan. Kung ari ka diri sa Subo nga gabi nga nagmonitor ka kag nag-view ka sa sini nga live, hindi ini accidentally nga naka-view ka tungod pagbuot ini sang Ginoo nga makakita ma-view mo, maka-view ka kag makabati ka sang pulong sang Dios. Hindi ini akon lang, no, iya ini sang Dios. Amoy na gani no nga bisan sa amon nga sitwasyon, wala namon ginabali nga amo na kay abi ko gani sang una, hindi kami pwede kay hindi kami kakita mo budlayan kay kami naguro mag kiti syempre magbasa ka sang Bible, kati paano na daw ka budlay. Pero salamat sa Ginoo ngang Ginoo nang hikot naghatag kaalam sa tao nga nagproduce sa mga tuking Bible, sa mga tuking cellphone, kag dira ang mga cellphone na nga mga touchscreen, may mga talks na may mga Bible nga pwede mo ma-download, pwede namon mabasa. So salamat sa Ginoo kay kung willing ikaw magpagamit sa iya, ang Ginoo gid ang mangita sang way. So man nga ginaano gid namon no, ginakalipay gid namon nga mag-share sang pulong sang Ginoo. Ang promesa sang Ginoo mo nang ginakaptan namon.
Wala kami na may kasablagan ng amon panulok. Pero hindi na mo nabatyagan. Nga amo kami sina daw normal lang para sa amon. Tungod ang Ginoo nagaupod sa amon. Ano man ang mga kabudlayan, kisa galakat kami nga kami lang. Gatabo kami sa dalan nga wala guide, wala upod. Pero tungod kay gasalig kami nga ang Ginoo kaupod namon. No, ako many times ko na nga na-approve. Sang time nga nag-eskwela ko, ako lang isa. Halin ko na sa Bacolod, sa eskwela ko. Dira ko sa City High, nag-eskwela high school. Ako lang na isa gapuli sa May Bilimonte. Dito ko gastay sa foundation nga sa amon sang una nagabulig. Ako lang na isa nagalakat, nagatabok. Ti sa grasya kag bugay sang Ginoo, wala ako na ginatipigan niya ako bisan ako lang isa. Kay kabalo ko nga kaupod ko ang Dios. Every time nga ara ko sa kabudlayan, kag nabudlayan ako, gapangayo lang ko na bulig sa Ginoo. Pagpanaog ko na, way ko kabalo kung diin ko makadto. Kung diin ang direksyon, kay wala ko ginatuon sa driver, sa insakto ko nga panaogan. Makibot na lang ko, may nagadalaga na nga tao, kagakuha sa akon, kag ginapatabok ako. Gingamit, sang Diyos, amo na dira nimo makita. Kung hugot ang imo pagsalig sa Ginoo, tutuod ang imo pagsalig sa Ginoo, ang proteksyon niya maangkon mo. Pareho sa ila ni Sadrak, ni Sakag, ni Abednego. Grabe ang ilang nga pagsalig, gintuuhan nila, nga luwason sila sang Dios, ang ilang nga ginalagad. Sa mo na nga, bisan 7 pa kapilo ang kainiton sang horno, wala sila namatok. Wala sila naghambal nga, o sige, mahal nga hari, hindi kami pagdayo na, paghaboy maluhod na lang kami sa imo nga ginpahimong aribulto. Never sila nga nag-amo sina, tungod, kay nagsalig sila sa kagamhanan sang Dios nga aton ginalagad. Amo man lang ng aton himuon dapat, no? Alagaron ta siya, batunon, nga personal nga maluluwas, tuuhan, nga wala sang pagpangduha-duha. 100%. Hindi ka magpangduha-duha nga, gapangwili ka pa sa kalibutan. Basi may nawilihan ka pa nga mga kalibutan nun. Kaya bisin ka nga, daw kasadya pagidbala sang kalibutan, daw ka namin pagidbala iupo, diri mo kay daw masadya gidya. Di, wala pa man time nga, di pa man takabalo kung saan o si Jesus magbalik ka, ti, kung matakaan ako di sa kasadya, maano lang ko mo na lang na pag-decide ko. Galing, paano na lang nabi kung matabo, utod abyan, nga magusto mo na mag-decide, nga magbalik ka na, magbiya ka na sa kalibutanon nga mga nakawilihan nimo, wala nagali sang tion. Kag hindi nagali pwede nimo mahimo. Susubong kay may tion pa. Sa iban gani nga pungsod, ginamat-amat na dumilian ang Bible. Ti sa aton de bless pa kita. Makabati pa kita sang pulong sing Ginoo, pray pa kita makabukad sang Biblia. So amo na ang hindi naton pagsayangon ang tin-on. Kaya ang hambal sang Ginoo, hindi dapat magkahadlok. No, hindi kita dapat magkahadlok nga kita nga hindi naton pag dapat nga kahadlokan ang mga kung ano mga butang nga aton nga ginakahadlokan kay ini tanan pagbuot ini sang Dios, no, nga ang Ginoo ya among nagatipig sa aton, ginaalaw niya ina nga may mga problema nga mag-abot sa aton kay tungod gusto niya nga i-prove ang iya pagkagamanan. Pareho sila ni Sadrak kag Abednego, ginalaw niya nga dakpon siya, dakpon sila, ihaboy sila sa kalayo. Ginalaw niya ina tungod gusto niya makita mismo sang katawhan nga tambong dito nga siya matutuot kaguhi nga Dios, no? So dito napakita niya nga siya gamhanan, kag napakita niya nga siya matutuod nga Dios, buhi nga Dios, makabati kag makakita, no? So dira na na-prove niya, napakita niya kag mismo ang hari nagyaob sa
iya mismo. Kay tungod nakita sang Dios nga matudtuod siya nga gamhanan. So, mo na no nga hindi kita dapat magkalisang, hindi kita dapat magkahadlok. Kaya nga, promisa ina sang Ginoo sa aton. Saligan naton ina. Nga kung kaisa, grabe bla mga problema nga gaabot sa aton. Daw man sila nakita nga, daw pasan na naton ang kalibutan. Nga daw matyaga naton, wala nagita sang kadtuan. Pero nalipat kita nga ang Ginoo ara lang kag ang iyang mga promisa matuod ina tanan. Wala siya nagapaslaw sa iyang mga promisa kun aton lang nga saligan. O galing ara ang problema sa tao, sa aton, no? Sa aton nga mga tao, kay wala kita ya wala kita ya pahati or wala kita ya nagatuo sang bugos sa promisa sang Ginoo. Kung nagatuo man kita ti may pagtuo pero may nabilin pa bala nga mga palamangkutanon o mga pagpangduha-duha. Ang gusto sang Ginoo bugos nga tagipusoon nga magsalig kita sa iya. Nga hindi kita dapat magkahadlok, hindi kita dapat magpalibog. No? Kay hambal niya hindi kita dapat magpalibog. Kay siya among magasabatanan sa aton nga mga palaligban. Ti alagad ka lang niya. Simbaha lang siya, alagara lang siya, tahura, tuuhi, no? Tuuhi kag saligi ang iya nga kagamhanan. Adira, mapamatud-an naton kung ano ang kaayo sang Ginoo sang aton nga kabuhi. No? Amo ina nga katahom sang ini nga verse nga nangin pamatuod sa mga promisa sang Ginoo, pamatuod sang kagamhanan sang Ginoo, no? Sa aton mismo nga kabuhi, ayhan may mga na-encounter man kita nga mga problema. May mga na-encounter man kita nga mga kabudlayan. Kag siguro may-ari man diri sa aton nga naka-experience man sila pero ginsabat sang Ginoo ang iya nga pangamuyo, ang imo nga pangamuyo. Basta istugyan mo lang sa iya, saligi lang siya, itugyan lang sa iya sang bugos. Hindi ka gid magpangduha-duha. Saligi siya. Kag ang kun anuman ang mga nagkakapawili sa imo sa kalibutan, hindi ina pagkawilihi. Kay nakaibalo na kita, 1 John 2:16, ang tanan nga mga butang, ngari diri sa sini nga kalibutan, nga ginakawilihan sang mata, kag ginapabugal sang kabuhi, wala nagahalin sa amay kundi iya ini sang kalibutan. Tiyang iya sang kalibutan, hindi ini iya sang amay. Kay ang madulot nga kalipay sa kalibutan, umalagi lang. Ang kalinong nga madulot sang kalibutan, umalagi lang. Pero ang mahatag sang aton Dios nga amay sa aton nga kalipay kagkatawhay, wala sing katapusan. Diin ka, no? Amo ining palamangkotanon sa sini nga gabi nga maibilin ko lang, no? Diin ka sa sini nga duha sa iya sang kalibutan nga kalipay nga umalagi lang o kun ang kalipay ang kabuhi nga wala sing katapusan nga ginaman sang Ginoo nga regalo para sa aton, no? Dapat hindi kita dapat magkahadlok, bugos nga pagsalig ang aton nga ihatag sa iya, no? Hamal dere last verse nga akon nga i-quote, no? Isaiah 41:10. Hambal dere, hindi ka magkahadlok kay kaupod mo ako. Hindi ka magkabalaka kay ako ang imo Dios, pabaskogon ko ikaw. Kagbuligan, proteksyonan ko ikaw paagi sa akon gahom nga magaluwas sa imo. So, amen. Sa manang tandaan naton, hindi kita magkahadlok, hindi kita magkaluya o kung magkabalaka. Kaya ang Ginoo magapabaskog sa aton, luwason niya kita paagi sa iyagahom. Anuman nga mga kabudlayan, mga katalagman nga may ara nga ma-encounter nimo, hindi ikaw pagpabayaan sang Dios. Basta itugyan mo ang imong kabuhi sa Ginoo. I-surrender mo ang imong kabuhi sa Ginoo. Tugyan mo ang imo nga tutuod nga kabuhi. Itugyan mo ang imo nga isurrender mo ang tanan kag biyai ang tanan nga mga butang nga nagapanghawid nga ari sa kalibutan. Kay dumdumo naton bisan kita hindi kita permanent nga mag-stay diri sa sini nga kalibutan.
kundi umalagi lang kita diri, umalagi lang ang aton nga kabuhi diri. Ang ginaman sang Dios sa aton nga kabuhi nga wala sing katapusan, amo ang aton nga tagan-an, ang aton paghahandaan. So kabay pa nga isa ini kadako nga encouragement sa tagsa-tagsa sa aton utod abyan, kabay pa nga sa paagi sa sini nga verse na remind ang tagsa-tagsa nga ang proteksyon sa Ginoo ara gid sa aton tanan, no? Hindi kita magkahadlok, hindi kita magkabalaka, isalig ta sa iyang tanan, tuuhi siya, saligi siya, batuna siya, hatagi siya sang lugar sa imo nga tagipusoon nga mag-istar kay siya magaupod sa imo sa adlaw-adlaw mo nga pagkabuhi bisan diin ka makadto. Pangako ina sang Dios hindi lang sa isa ka tawo o sa mga Israelites sa mga katawo, pangako ina sang Dios sa aton tanan nga nagatuo kag nagasalig sa iya. So kabay pa nga nakahatag gid ini sang dako nga encouragement kag naka-enlight gid sa tagsa-tagsa sa aton. Kabay pa nga ang verse nga ini mangin verse man naton sa adlaw-adlaw labi na gid kung ara kita sa kabudlayan. So this time no, thank you gid sa tanan nga naga-view oras na sa pagtakop sa aton nga likoton nga ini. Thank you gid sa inyo nga pag-view kag pag-follow, kabay pang ang Ginoo magpakamaayo gid sa inyo tanan nga mga viewers nga nagapamati sang sini nga hilikoton. Mga muyo kita, updan ninyo ako sa pagpangamuyo sa pagtakop naton sa sini nga aton hilikoton. May gugmaon kag balaan naman nga Dios, Ginoo sa liwat, nagapalapit ako Ginoo sa imo. Ginasurrender ko sa imo ang akon Ginoo nga kaugalingon. Ginapasalamatan ko gid ikaw sa kaygayunan nga ginhatag nimo sa akon Ginoo nga na-share ko ang imo nga pulong. Salamat gid og Ginoo sa kaalam nga ginhatag mo sa akon. Kabay pa og Ginoo nga padayon ikaw nga magagamit sa akon sa imo pag-share sa imo nga pulong kag sa iban ko pa Ginoo nga mga kaupdanan. Ubay man Ginoo ang tanan nga mga naga-view sa sini nga amon nga FB live, sa amon mga FB page, tingog sang kaluwasan, kabay pa og Ginoo nga ubayan mo gid ang tagsa-tagsa nga Ginoo nga maka panghuna-huna gid kag makaangkon sang malapit nga relasyon sa imo. Ginoo, ikaw lang gid ang amon nga takos nga saligan kang imo promesa, hindi kami dapat magkahadlok o magkabalaka o magkaluya ka, ikaw magapabaskog sa amon kag ikaw magatipig sa amon, ikaw magaproteksyon sa amon batok Ginoo sa mga kabudlayan kag mga katalagman. Gani Ginoo, ginadangop ko gid ini tanan sa imo kag ginapasalamatan ka, ginatakos ka nga dayawon kag pasalamatan, ginabalik ko gid Ginoo sa imo ang dako nga pagdayaw kag pagpasalamat sa balaan nga ngalan ni Kristo Hesus nga amon personal nga manluluwas. Amen. Okay. So, madamo gid yung salamat Sister Al sa mensahe nga gidala mo sa pong gabi. Gusto ko lang pasalamatan ang tanan nga nagapadayon sa pag-view diri sa Facebook Live nga nagasunod gid no sa pagpamati. So, padayon lang gid kita no sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. So, madamo gid nga salamat sa inyo kag maayong gabi sa tanan.